Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Hindi ma-on ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang,
sa mga halit tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghunahuna kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kadar FM, Philippine Standard Time, alas 4:35 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sang Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kadar FM. Nagapangalagad kita sa kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Sa gihapon, padayon ang pagdulong naton sa inyo mga kaalagad sa mga importanteng mga balita, reports kag updates na tuhoy sa coronavirus pandemic subong nga adlaw sang Huwebes, petsa 6 kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, akong inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo umpisa alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon diri sa Kasak Special Coverage. Kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapo sa aton palibot.
Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sang 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Saliwat maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad sa tanan nga malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabarangayan sa syudad San Rojas, 2 ka distrito sa probinsya sang Capiz, kag subong man sa aton nga mga kailapit nga mga kaprobinsyahanan. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Kag syempre nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa aton nga mga kaalagad nga nagapamati kag nakatutok sa aton nagalantaw pinaagi sa aton live streaming sa aton nga official Facebook page sa Kasak, especially sa aton nga mga overseas Filipino workers. Madamo nga salamat sa inyo nga suporta sa aton nga programa Kasak Special Coverage. Padawin kita mga kaalagad nga nagadulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa coronavirus pandemic nga dapat ninyo mahibaluan. Bago kita nga mag-umpisa mga kaalagad, pahanumdum danay sa inyo gikan sa Department of Health kag Capiz Provincial Health Office aton nga COVID-19 advisory. Kung ikaw magsulod sa trabaho, importante gid nga sundon ang mga masunod nga mga protocols agud nga makalikaw kita nga malatnan sang COVID-19. Importante ang pagsuksok sang mga face mask kag subong man sang face shield para sa doble pagid nga proteksyon. Hindi man magkalipad nga magbalo no kun magdala permi sang alcohol o kon sanitizer sa aton nga mga bag. Importante man mga kaalagad ang pagdistansya sang 1 ka metro sa aton nga mga kaupod sa opisina kag subong man sulod sang aton nga ginatrabahuan. Importante man nga magtinlo kita sa aton nga mga workplaces bag-o or antes kag pagkatapos man sang aton nga pagtrabaho. Likawan naton ang pagtililipon o kung pagdululungan sa pagkaon kung oras sang lunch break kag subong man kung magpauli ka na sa inyo nga balay hindi magkalipat nga magpaligo kag mag-ilis ang imo nga mga bayo. Ang ina nga pahanumdum ang buylog ginagdulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang Sininga Estasyon. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa sini nga mga tinion mga kaalaga, dire-diretso kita para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita o kon updates na tuhoy sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa pinakaulihing nga status updates ng Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw mga kaalagad, Mayo 5, 2021, naka-record sang duga nga 21 ka mga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Capiz. Bangod sina naglabot na kung nagtaas na sa 211 ang mga aktibong nga kaso. Amoy 11.33% sang kabugusan nga kaso sa probinsya. Sa kaparehas nga report, 13 naman ang nadugang sa mga naka-recover kung nag-ayos na nasambit mga masakit kag naglabot na sa 1,566 ang mga numero sang mga nag-ayo. Amoy ni 84.6% sang kabugusan nga kaso sang probinsya. Nagapabili naman sa 86 ang mga numero sang napatay bangod sa COVID-19 sa kabugusan nga kaso nga 1,863. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, yari ang status update o kon case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health and Development. Kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang nga kaso nga 368 gikan sa 14 ka mga laboratorio sa bilog nga Western Visayas.
Nagika ng mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga nakarecord sang 27, 20 naman sa probinsya sang Antique, 21 ang bag-o nga kaso sa probinsya sang Capiz, samtang 5 naman sa probinsya sang Guimaras. 23 mga kaalagad sa probinsya sang Iloilo, samtang 127 ang mga lokal nga kaso sa Negros Occidental. 13 naman ang nagpositibo sa ilang nga mga LSI kag isa sa ROF. Sa syudad sang Bacolod, 118 naman ang nagdugang sa mga lokal nga kaso, kag 13 naman sa syudad sang Iloilo. Sa karon naglabot na sa 37,246 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas, kag may ara pa sang 5,475 ka mga aktibo nga kaso. Kadungan sang sini nga report mga kaalagad, naglabot na sa 30,839 ang total reported recoveries matapos nga makadugang sa 68 ka mga bag-o nga recoveries kagahapon. Nagtaas naman na sa 926 ang total reported deaths matapos nga makarecord sang dugang nga 6 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa pangkalibilugan sa pungsod Pilipinas, subong nga adlaw sang Mayo 6, tuig 2021, nakarecord ang Department of Health ng dugang nga 6,637 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Bangod sini naglabot na sa 1,080,172 ang kabugusan nga kaso nga nalista umpisa sang pandemya. Sa karon naglabot na sa 63,170 ang total active cases, samtang 999,011 naman ang total reported recoveries, kag 17,991 ang total reported deaths. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong naman naton sa inyo ang mga nakalinyadang mga balita matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Standby. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutan noon, magbisita lang diri sa Kasak Anus Store kag Resource Center.
Kasaan si Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras sa 88.1 Kader FM, alas 4:52 sa hapon, iyari na ang aton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, Department of Health ginkumpirmar ang pagpositibo sa COVID-19 sang anom ka mga biyahero gikan sa pungsod India. Kasak Special Coverage. Kasak
Special Coverage. Samtang numero sa mga nabakunahan na batok sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra 320,000 sunod sa datos ng DOH. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, plano nga pagsarado sa mga resorts kag tourism establishments sa probinsya sang Iloilo subong nga summer, hindi na pagdaynon sang gobyerno probinsyal. Kasak Special Coverage. Kasak. Samtang tatlo ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo, amo may pinakamadamo nga numero sang napatay bangod sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa balita lokal, dugang nga masobra 12,000 ka mga doses ang COVID-19 vaccines nabato na sang probinsya sang Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak. Samtang syudad sang Rojas naka-record sang dugang nga mga 11 ka bago nga kaso sang COVID-19 kag Rojas City Crisis Center temporaryo nga sarado bangod sa pagpositibo sang pila ka mga nagatiner dire. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginkumpirmar sa karon o kung kagabi mga kaalagad sang Department of Health ang pagpositibo sang 6 ka mga biyahero nga nag-agi o kung gikan sa pungsod India sa pila ka mga nag-quarantine bag-o ang travel ban sa pungsod sang India. Anom direng nagwa nga positibo sa COVID-19. Sa karon wala pa mahibaluan kung ang mga ini ang may dalang Indian variant sang nasambit nga virus. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, maging kaupod naton para sa live report alagad John Kenneth Fabregat. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Department of Health kagahapon ang pagpositibo sa Coronavirus Disease 2019 o kon COVID-19 sang 6 ka mga biyahero gikan sa India. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa 117 ka mga naka-quarantine nga nakaabot sa Pilipinas bago pa man ang pagpatuman sang travel ban, anong diri ang nakumpirmar nga naratnan sa makalaton nga balatian. Dugang pa diri, ginpadala na sang ahensya sa Philippine Genome Center ang mga samples agud nga mahibaluan kung bala ang nasambit nga virus ang Indian variant. Matandaan nga sang nagligad lamang nga simana sang nagumpisa ang pagpugong sa naluyag nga magbalik sa Pilipinas, nagikan o ko nag-agi sa India bangod sa ginkabing nga double mutant variant sang COVID-19 sa nasambit nga pungsod. Ginklaro naman ni Vergere nga wala pa sa karon sang kaso sang Indian variant sa Pilipinas, magluwas sa mga kumpirmado nga kaso sang South African kag Philippine o kon P.3 variant. Ang India sa karon ang ikaduwa sa Estados Unidos sa mga pungsod sa bugos nga kalibutan nga may ara sa masobra 20 milyon nga kaso sang COVID-19. Samtang nakabalhag naman ini sang dugang nga 382,315 nga bag-o nga kaso kagahapon. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si John Kenneth Fabregat, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa nagapadahing vaccination rollout sa pungsod Pilipinas, ginpahayag sa karon sang Department of Health nga naglabot na sa 320,000 ka mga Pilipino ang nabakunahan sang masobra sang mga nagalabot nga mga COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Apang ini nga porsyento wala pa sa 1% sang target nga 70 million nga population. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Leonard Mira. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot na sa 320,586 ka mga Pilipino ang nakakompleto na sang bakuna batok sa COVID-19 suno sa Department of Health. Ang nasambit nga numero ang ara pa lamang sa 0.46% sang target nga 70 million nga populasyon. Sa datos ng ahensya, kapin sa 2,065,235 shots na sa mga COVID-19 vaccines ang napang bakuna sa mga priority groups. Sa nasambit nga numero, 97% diri ang nakabaton sang una nga dose, samtang 18% naman ang nakakompleto na sang second dose. Dugang pa diri sa masobra 4 ka milyon nga doses sa mga bakuna nga nag-abot sa pungsod. 98% diri ang napanghatag na sa mga local government units, umpisa sa magsugod ang inoculation rollout sa pungsod sang Marso 1.
Ang Pilipinas sa karon ang padayon nga nagapatigayon sa vaccination rollout gamit ang mga bakuna sa Sinovac, AstraZeneca kag Russia Gamaleya Institute. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo ini si Leonard Mera 88.1 Kader Kasak FM. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita, regional mga kaalagad, matandaan nga una nga ginplanuhan sang gobyerno probinsyal sang Iloilo nga isarado ang mga resorts kag subong man tourism establishments bangod sa padayon nga nagataas nga kaso sang COVID-19 sa nasambit nga probinsya. Apang sa karon ginkumpirmar sang gobernador kag subong man sang provincial administrator nga hindi na ini pagdaynon bangod padayon man o konstrikto man nga ginapatuman ang mga safety protocols sa nasambit nga mga resorts kag subong man ginapalabniman partikular na ang mga public minimum health standards sa mga luyag nga magkadto sa sining summer season. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, manging kaupod naton para sa live report talaga John Kevin Antonio. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Gobyerno probinsyal sang Iloilo ang nauna nga plano nga pagsarado sa mga resorts kag iban pa nga mga tourism establishments subong nga summer. Suno sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Zuzette Mamon, tugutan nga mag-operate ang mga nasambit nga edipisyo apang tubtub lamang sa 50% ang venue capacity bango nagapabilin sa gihapon ang probinsya sa idalam sang General Community Quarantine or MGCQ. Matandaan nga una ngin pahayag sa probinsya ang plano nga pagpasara bangod sa nagataat nga kaso sang COVID-19 apang suno kay Mamon nakit-a ni Iloilo Governor Arthur Defensor nga strikto man ginapatuman sa mga tag-iya ang mga health protocols sang COVID-19. Samtang palagot naman sa pagpasalamat si Provincial Tourism Officer Gilbert Marin sa gobernador sa iya nangin desisyon. Suno pa diri makabuligid sa mga yara sa tourism sector ay nasambit nga desisyon sang gobernador kag nangin partikular nga mga nagadumala sa mga resort sa pagsunod sa ginapatuman nga mga protocols para makalikaw sa COVID-19 nga balatian. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. John Kevin Antonio, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa 175 nga mga death toll sa probinsya sang Iloilo, ginkumpirmar kon ginpahayag sang Provincial Health Office nga gikan sa 3 ka mga banwa ang may pinakamadamo nga kaso sang mga ginbawian sang kabuhi. Para sa detalye sang sining nga balita, igadulong sa ato ni Alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginkumpirmar sang Provincial Health Office sang Iloilo nga gikan sa mga banwa sang Pavia, Barotac Nuevo kag Oton ang may pinakadamo nga numero sang napatay bangod sa COVID-19. Sa pinakaulihi nga datos sang ahensya, 16 na ang napatay sa Pavia samtang parehas nga 14 na ang mga numero sang ginbawian sang kabuhi sa Oton kag Barotac Nuevo. Sa pahayag ni Dr. Maria Socorro Colmenares Quinion, acting PHO head, 175 tanan ang nabalhag sang ahensya nga napatay bangod sa COVID-19, samtang nagapabilin sa zero death record ang mga banwa sang New Lucena, Dueñas, San Rafael, Mina, Tugbungan kag Bingawan. Pahanumdum sini indi sa gihapon magpakampante sa sining panahon sang pandemya. Padayon sa gihapon nga sundo ng mga public minimum health standards agud nga makalikaw nga matapnan sang virus. Ang probinsya sa karon ang may-ara na sang kabug-usan na 16,183 ka mga kaso kung sa diin 396 ang padayon nga aktibo samtang 5,612 na ang total recoveries. Kaupo niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita lokal mga kaalagad, nagabota sa probinsya sang Capiz ang dugang nga masobra 12,000 ka mga doses sang mga COVID-19 vaccines nga pagagamiton sa A1, A2 kag A3 nga mga priority groups diri sa probinsya. Personal ini nga ginbaton ni acting PHO head Dr. Alex Nolasco.
Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report Alagad Lab di Chosa. Kasag Special Coverage. Kasag Bato na sang probinsya sang Capiz ang dugang nga 12,700 doses sang COVID-19 vaccines gikan sa nasyonal nga gobyerno pinaagi sa Department of Health Western Visayas. Personal nga ginbaton ni Capiz Provincial Health Office Head Dr. Alex Nolasco ang mga nasambit nga bakuna. Paggagamiton ng mga ini sa mga nabilin nga mga health workers o kung mga populasyon nga yara sa A1 priority group, A2 category o kung mga senior citizen, kag subong man sa A3 o kung mga nagapangidaron sang 18 tubtub 60 anyos nga may mga comorbidities. Ang mga nasambit nga bakuna ang natigayon bangod sa pagpanikasog ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras bangod nagapati ini nga dako nga bulig ang COVID-19 vaccines sa mga kapisnon sa sining-away batok sa COVID-19 nga pandemya. Samtang igapanghatag naman sa tagsa ka mga local government ang mga dugang nga COVID-19 vaccines agud nga mapalabot sa mga pumuluyo nga prioridad mahatagan sang bakuna. Kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Alagad Lab di Chosa para sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang kagahapon nga adlaw, sa 21 tanan ka mga bagong nga kaso sa probinsya sang Capiz, 11 dere ang nagikan sa syudad sang Rojas. Kag ang Rojas City Crisis Center sa karon ang temporaryo danay nga igapasarado sang Rojas City Government bangod sa pagpositibo sang pila ka mga kabataan kag subong man mga empleyado malapit o kung nag-i-star sa sining nga edipisyo. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report Alagad Isidra Basay. Kasag Special Coverage. Kasag Special Matapos na makumpirmar nga nalatnan sang COVID-19 ang pila ka mga kabataan kag mga empleyado nga nagatener sa Rojas City Crisis Center, ginapay balo sa karon sang syudad sang Rojas nga temporaryo nga sarado ang nasambit nga lugar. Suno sa pahayag ni Assistant Department Head Ronald Amigo, kinahanglan sa karon nga ipatigayon ang nasambit nga aktibidad agud nga wala na sang malatnan sang COVID-19 nga balatian. Ang nasambit nga edipisyo ang ginakabig nga isolation facility sa mga nasambit nga individual nga sa karon wala man sang ginapakita nga sintomas sang COVID-19 o kun lunsay mga asymptomatic. Dugang pa nga pahayag ni Amigo, magapabilin nga sarado ang lugar tubtob nga makumpleto sa mga nagpositibo ang ilang nga quarantine period. Samtang nakabalhag sang dugang nga 11 kapanibag-o nga COVID-19 confirmed cases ang syudad sang Rojas kagahapon. Suno sa pahayag ni Mayor Ronnie Dadibas sa gihapon kalabanan sa mga bag-o nga kaso ang lunsay nga high risk contacts sang nauna nga nagpositibo sa karon. Nagtaas na 79 ang mga aktibo nga kaso, 821 ang mga recovered cases, samtang 39 naman ang numero sa mga napatay sa kabugusan nga 949 confirmed cases. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Alagad Isidra Basan para sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga balita nga natipon sang 88.1 Kader FM sa bunga adlaw sang Huwebes, petsa 6 kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Madamo nga salamat sa aton nga mga manugdulong sang balita aton 88.1 Kader FM correspondent. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Oras naton mga kaalagad, alas 5:05 na sa hapon. Wala na kita sang tiyempo sa aton nga programa. Madamo gid nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton kay nagasuporta sa Kasag Special Coverage kag sa 88.1 Kader FM. Magakita na kita naman buwas same time, same station para sa pagdulong sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, Arsobispo sang Capiz, subong man aton nga Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, Program Manager, Father Francisco Casalda Jr.
Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, kag alagad Mingming Wego. Madamo man nga salamat sa ako nangin partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Thank you so much and God bless Pilipinas. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad May Durias kag alagad Riel de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.